gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagpahamtang sang temporaryo nga watcher station sa Guasang Regional Hospital, aprobado na sang sangguniang panlunsod. Bacolod nanguna sa may pinakadamo nga recovery sang COVID-19 nga na-record sa sulod sang isa ka adlaw. Sa balita nasyonal, pagpasaka sang kaso batok sa grupo sa mga doktor ka negosyante nga napawagan nga kakason ang COVID-19 lockdown, ginalantaw karon sang gobyerno. Mga peke nga Facebook account kag pages sa Pilipinas gin-shutdown sang Facebook management. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Webes, Setyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Okay, alright! Welcome back from the US! Action Boy! Yes, katapos isa na hidlaw sa imo. Nakibot yun sila nga ara ka na. Ano so, ni Subong? 24! 24, Yes, okay. perfect. Hambal nila, welcome back ko na Action Boy. Kamusta ko na si US President Donald Trump? Kay sorry, gid kay na bulgar namon nga nagpa-US ka hambal namon consultant kasubong ni Trump mo kay do budlay. Budlay ang sitwasyon niya subong. That's why nga nagkadto ka to. So, okay lang naman sa ila nga ginbus lang ka lang kadali ni ni Action Jan. Action Jan. Oo, Thank you, greet good na tayo Action mga Jan. fans mo, mga Oh, boy. good morning. Linatics na lang sila sa imo. May aga, dili lang hindi na ko gani kay kuan pa ko kay mga inong plastar di ba? Doon nalipat ka na. Oo, sige sa kay JM Marasigan, good morning. Lead Cura, Bing Paulite, Evangeline de los Santos, good morning. Sa kay Elenita Cara, Freda Gasmenya Lagunday. Kakapanas nga akon kung magkuano, kung mag-update siya. O ingagawon mo blog ka na ingagaw, dali lang. Correct. Si Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Philip Isulat, Rizal Hais Casinas, Kuhanap, Arman Jeline. Good morning pa, shoutout idol, gid kami nagapamati subong sa Palaboy Eatery sa Barangay 18. Thank you sa mga taga Barangay 18 dira halong-halong kamo kag salamat sa pag-ulikid sa aton nga mga watchers no nga ara dira sa inyo. Police Captain Junji Libas ang Kanduni, good morning sa inyo nga duha Action Boy kag Action Eden, tamyaw lang sa mga listener. Puwerte imo outfit subong ba baby look? Ba baby look. Sa amo ni Guro, baby look. Oh, ano ko kita answer, gin preparahan ko kitang comeback ni Action Boy. Actually, hair clip ko niyo. Halin ni sa US. Ginala ni Sir Boy. Nila ko masuya ha nga hindi tanan nahatagan niya sa pasalubong. Oo, halin ni sa US, di ba? Ang asawa, si Mrs. Trump, gini naghatag sa imo, di ba? Habang ihatag kay Eden na Bosonan. Thank you, Sir Junji Liba, for listening. Michael Joseph Hilado, good morning. Welcome back, Action Boy. Guwapa Eden, morning. Keep safe, kag salamat sa balita. Ako na Humento Junjun, good morning. Klein Cabaron, Action Boy, welcome back.
Antoinette Pilado, greet ko lang si Antonio Pilado. Happy birthday sa La Carlota from Canada. Thank you so much. Catherine Cesar, good morning Action Radio, good morning Sir Boy. Hanbali Sir Rodney Harder. Welcome back, Action Boy Duran. Kelly Jelly, good morning. Welcome back, hindi kaya Action Boy. Yes. Wala ka mo kita. Siyempre, sa White House ka lang mo, do ka mudlay, masigi kagwa. Kay, di daan taga dira. Greet niya lang ko si Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral and all Salvadorians. Yes, stay safe, gid ka mo Jonna May Abkilan Garota, good morning. Pag-greet sa family niya sa Abkilan, especially sa papa niya yung nagapamati. Gid subong nagapangape. Salamat. Have a blessed Sunday. Kuno sa do kalayo po ito. Ano pa lang ma'am? Thursday pa. Sige. Yes. Tayo meron ka pa da. Okay, standby na lang, anay, ha? Perfect. Standby sa aton nga mga balita lokal. Later naman ang iban, ha? Standby sa mga balita lokal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last size 12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginaprubahan sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa DSSD, City Engineers Office, General Services Office, paagi sa Office of the City Mayor nga magpahamtang sang temporaryo nga watcher station sa gwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga mayara sang approval ni Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sang ospital. Ini ang base man sa amended resolution nga gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga sa ulihin ng unanimous motion. Sa nimuluan ng mga watchers ang inadilian nga magsulod sa hospital wards bilang precautionary measures kontra COVID-19. Ang mga watchers ang temporaryo nga nagatiner sa area sang Barangay 18. Sa virtual session sang konseho, ang original resolution ni Gamboa ang address kuntani kay Dr. Drilon apang ginpahayag ni Councilor Archie Baribar nga ginkasugdan sa mga konsehal nga ang resolusyon ang dapat address sa syudad kasunod nga overburden na si Drilon. Si Councilor Simple Distrito nga una nga naghatag sang canopy para sa mga watchers kaya nagtanyag nga iya ini nga pagadugangan. Si Councilor Bartolome Orola naman ang maga-provide man sa isa pa kadugang nga canopy. Nanguna naman ang syudad sa Bacolod sa may pinagkadamo nga recoveries ng COVID-19 nga may 208. Sa records ng DOH, 6 magluwas sa Bacolod. Naka-record man sa recoveries ng probinsya sang Iloilo nga may 16, Iloilo City nga may 14, Capiz nga may 12, Aklan nga may 5, kag Guimaras nga may 1. Samtang ang Iloilo City naka-record sang 8 ka napatay sang COVID-19, ginsundan sang Iloilo Province nga may 5, Aklan nga may 4, kag 1 naman sa Capiz. Samtang naglambot na sa 9,974 ang kabilugan na kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos naka-record sang 185 ka bago nga makaso. Ini ang ginalakipan sang 178 ka local cases, 6 ka LSI nga isa ka apur. Ginanunsyo man sa DOH ang 208 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 6,093. Samtang nadugangan sang 18 anong patay sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdangat na tanan sa 185 ang mga nagkalamatay. Ang Western Visayas nakapagawa sang 1,325 ka laboratory results nga may 185 ka bago nga positibo, duha ang repeat test, 1,138 ang negatibo kag wala sang repeat test. Gintala naman sa Regional Oversight Committee o ROC sa Rionsay sa palabuton ng Oktubre 9 ang pagpatigan sa deliberasyon angot sa nagapadayon nga Barangay Drug Clearing Program sa Gobyerno Nasyonal. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang among nga deliberasyon ang magasentro lamang sa mga aplikante nga barangay gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dugang pa ni Gomez base sa desisyon nga ginpagawa sang ROC, ang among nga aktibidad ang natalana nga patigayonon sa syudad sa Bacolod bilang napilian nga venue.
Base sa record ni Gomez, naglabot sa 52 tanan ka mga barangay ang aplikante sa bilog nga probinsya, samtang 12 naman ka barangay ang naggikan sa syudad sang Bacolod. Nagahulat naman ang hanay sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod sa ginpromisa ni IATF Visayas Chief Implementer Retired Major General Mel Feliciano nga magsapol sa ilagod sabton ang pila ka mga palamangkutanon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga gusto nila hibaluon kay Feliciano kung ano ang mangin plano pagkatapos sang September 30. Duga pa ni Carbon, tuyo sini agud ma-assess kaya makahimo sang paagi agud malambot ang mga requirement bisan sa general community quarantine na lamang nga quarantine status. Tunga ang reaksyon sa Vendors Association sa siyudad sa Bacolod angod sa mandatory swab testing sa mga vendors sa 3 kadalagkong merkado sa siyudad. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Romer Rial, presidente sang Vendors Association sa Libertad Public Market, nga may iban nga nagareklamo apang wala sang mahimo tungod obligado sila nga magpartisipar. Dugang pa ni Real, sinuman nga hindi magpaidalom sa swab test na ipasira ang ila sini nga balaligyaan. Samtang ginpahayag ni Real nga para hindi mapektuhan ang bilog nga merkado, himuon ang swab testing sa kada grupo. Akong di membro sunod ang iban kuan man mo reklamo man nga hindi sila magpaswab. Okay. Pero ang mandar ni Ma'am Angya, mandatory gini sunod sa vendors na magpaswab sila. Sang kaginabla sunod pag meeting namo may namang koto nga kung sample nga hindi ka magpaswab nagambal si Ma'am Ang ipasira ang baligaan. Ang kabayan sa pagpahayag sang presidente sang Vendors Association sa Libertad Public Market, Romer Rial. Sa mga duga man naton nga balita lokal, nadakpan na ang isa pa ka nakapalagyo sadto sa Negros Occidental District Jail sa siyudad Sambago. Ang nadakpan ginalat sa kay Jimmy Sablon, 42 anyos, kag bumuluyo sang Barangay Robles, Banwa sa La Castellana. Si Sablon nga may kaso nga frustrated murder, kag isa man ka wanted person ang nadakpan sa Sitio Bato, Barangay Udyong sa Banwa sang Moises Padilla, malas 10:30 ang takna sang aga kahapon September 23. Ang operasyon naging patigayon sa gintingob nga puwersa sang Technical Support Company sang Regional Mobile Force Battalion 6, Moises Padilla PNP, La Castellana PNP, BJMP Star Team, kag Nokpo Police Intelligence Unit. Madumduman September 5 sang una nadakpan ang kaupod ni Sablon nga nakapalagyo ang kilala kay Ramonito Ventura sa Barangay Santa Cruz, Banwa sang Nursia. Samtang ginkumpirmar ni Negros Occidental Jail Warden Roberto Misiano nga temporaryo ginpreso sa BJMP Handumanan, Sanday Sablon kag Ventura. Sa katapusan nga balita lokal, aminado naman si Police Captain Leo Estopa, hepe ng Police Station No. 2 kag officer in charge sa City Drug Enforcement Unit, nga may nabilin pa nga drug group leader nga wala nagatenera sa syudad sa Bacolod, apa nagapadayon sa ilang negosyo paagi naman sa pagbaligya sang droga. Sunod kay Estopa, may iban nga drug group leader nga nadagpan ka nagkalamatay pero hindi malikawan nga may interesado kag nagabulos. Sunod kay Estopa, ginapangimpuslan sa mga drug pusher ang pandemic sa ila pagbaligya man sang shabu. Sunod kay Estopa, nagapadayon ng ilang monitoring kag drug operations sa pihak pa nga nabutang sa alang-alang ay ikaayong lawas ng kapulisan bangod naman sa COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon action radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita. Sige, good morning liwat sa aton nga mga Facebook fans, followers naton. Remia Garcia, good morning sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Mayong agaman sa iban diri nga mga isaylo kung tarang nisa sa kuno kay kung diri kita nga kapanas siya. Armando Espartero, good morning. Di ka natuloy naman. Kay Christopher Corsiga Masmela, good morning man. Sa kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Yes. Junjun Humento, Binong 70. Si Dudong niya. Pulis niya siya. Pulis niya siya dito sa Bago. Good morning, Dong. Good morning sa imo. Dong, kono Limpangog. Limpangog. Okay, pulis niya siya. Binong 70. Binong Perfect. 70. Kasi mga babaw, Action Boy. Sige po, sa babaw. Si Titing Angels, good morning, Connection Boy. Janidel Maneha, patamyaw lang ko no ma'am kag sir siya nga wife, gahimos nga mag-go sa work niya. Kag sa tanan nagapamati, Michael Camalon. Good morning, Kakshan. Shoutout lang kay Hill kag Rod Harry sa Shell Tangub Monitor. Salamat. Jania Esparis, good morning from Kuwait, especially sa family San Miguel sa Murcia Zabal kag Managit. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning. Welcome back kuno kay Action Boy Duran. Yes, Cory sa Kuwait. Oo, sa Kuwait. Jana May Abkilan, Harota, Garota. Thursday pa lang kuno. Garota. Garota, Thursday pa lang kuno gali. Na-excite lang siya. May ano sa Sunday nga siya na-excite Happy ka. Sunday. Oo, habalya. Trident are Dapse Janjan. Good morning. Action Boy, please to all members MDRRMO La Castellana. Damo gid salamat. Salamat sa inyo tanan. Jana Perez, good morning boy and Eden. Helen Westna, welcome back Action Boy. Good morning sa tanan. Feby Alvarez. Feby Alvarez sa Murcia. Yes. Sa ulog yapon ba? Sa ulog. Andrew Juanites, good morning. Si Gion Nagion. Yes. Oh, si Mayor Estrao, good morning. Ay, kuno sa Mayor, tanan. good morning Raining sa Hinubaan. Oo, raining ko na dito sa Hinubaan. Okay. Oo, yes, kay may duha ka LPA. Bantayan nyo lang karon ang aton nga weather update. Sige. Raydan Velasco, good morning man. Sa kay Ernesto Vicencio. Edwin Pineda. Kag nagsaka ka naman, no? Sige lang. Ara na tanan sa dalom, updated na. Heaven. Melvin Piñafiel. Si Mayor Estrao gali ning kuan mo na kay na. Sure. Si classmate ko Edwin Escopel, good morning man. Good morning sa tanan dira nga nagapamati. Doon na hidlaw gid sila si Action Boy, no. Yan Ti istoryahan mo sila karon ako na ano ka sa US. Istoryahan ko sila. Oo. Klawig eh.
Kalawig, piladaan ka adlaw, no? Kasi syempre, ang travel time mo na, kung magpa-US ka, mga butang ta, duwa ka adlaw, guro. Tapos pakanto pa kare pa na. Pa US ko daw, ay ko ng puti to. Okay, di ka budlay, ito maputi ka dayon. Doon pa sila pag pa Manila, balik mo Tagalog ka dayon, hindi mo na pwede. May gani ka puti to mga negro. Wala ka kasi, di ba, no? Yan dito nag-star. True. Wala ka man to kitain ni Ma'am Vanessa Mayo. Asa Minnesota siya. Minnesota siya mo. Oo. Ari lang ko sa LA. Oh. LA. Sa Washington. Perfect. Kay Olive Prado Gargaritano, Danay Connection Boy, good morning. Sige. Kay Abril Bibal Eusebio, good morning. Miles Sario Scott. Good morning, man. Scott? Keep safe. Tag update na si mo. Tiga ko ang problema ni sa akon kay kung mag-una ka, pana siya. Ay. Bali ang masulod na sa mo na hindi ko makita sa babaw. Tipo hindi mo na ma-texto kay Trump. Si Trump hindi man to kay Jin dito siya. Hindi mo siya kay Chende. Sige mayo-mayo lang na nga pag pamati US President Donald Trump. Tika mo di kamusta ka mo din imo nga kwento imo nga ano nga parang na ang imo nga earrings ba? Minimalista dan. Ano namin yung minimalist daw hindi tanto ka dako. Oo, do ka ano lang, kagamay lang bala. Ka Petite, minimal. mga ano na. Minimalist ka ni. Mali ko man na sa Hindi amuaw. Wala ka sa US. Sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning doon sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, mga aga, dira sa akon nga mga classmates sa batch 81 na. Ang Renatics mo nanay. Mga batch 81 namon mga classmates, good morning daw sa inyo. Ang mga taga-bago bala pag sang nagbakasyon ka, doon nadula sila. Nadula sila. Oo. Na-notice na mo ni Action Doral. Sige na mabalik na ng Renatics. Watch out. Ano na sila, basta na Muna ka nisla kabalo kung din ko ang mga taga-bago. Muna nisla kabalo. Na-update, kabalo sila kaya gina-update bala na mo na may kapamangkot, ginasabat na mo ni Action Dorel Ay, gali? Hindi tani na mo papabalon nga to ka kay US President Donald Trump. Galing kay do ka kapoy bala sa bathaw nga tulog pa siya. Doy ko nando ma-meet ko si Donald Trump. Hindi na bala pag-i-deny ba? Kami karon lang magwa nga butigon. Kita ko na mga press conference niya bala. Go-walk out siya yun, no? Go-walk out siya. Nakabongga sa Simple iya. siya. Sige. Perfect. Okay, mga ka-action, standby kita sa aton mga balita nasyonal diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 28. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, ginalantaw sa gobyerno nga magpasakas ang kaso batok sa grupo sa mga doktor ka negosyante nga una nagpanawagan nga i-lift o kung kakason ang COVID-19 lockdowns. Tiyalikdan nga simana sa ginlansar sang Concerned Doctors and Citizens of the Philippines ang kampanya nga Flatten the Fear nga nagapakabay sa gobyerno nga tapuson ang lockdown kag i-promote ang proper nutrition para mapabakod ang immune system sa tao. Sunod Interior Secretary Eduardo Anyo nagmando ini sa CIDG nga lantawon ang posible paglapas nga nahimo sang grupo nga nagsapol tilikdan nga simana. Una ang inpaig sang DOH nga pag sinapol sang ang isa ka mass gathering kag wala nagsuksok sang face mask ang mga participants. Amo nga grupo ang nagaduso sa pag-usar sang hydroxychloroquine sa piyak nga nagapakita sa findings ng World Health Organization nga ang among nga bulong ang may magamay o kon no reduction sa mortality sa mga COVID-19 patients.
Gin-shutdown naman sa Facebook management ang madamo nga pekeng account kag pages sa Pilipinas. Sino kay Facebook Head of Security Policy Nathaniel Gleacher, ang mga pekeng accounts kag pages ang natrace sa pila ka mga individual gikan sa Fujian Province sa China. Kalakip sa ginkakas ang mga inauthentic accounts kag pages nga nagasuporta kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa posible nga presidential bid sang anak niya nga si Sara Duterte Carpio. Ginpahay ni Gleacher nga nagapost sang mga impormasyon sa mga pekeng nga Facebook pages kag accounts sa lingwahe nga Chinese, Filipino kag English. Sa ginpatigan nga investigasyon sa Facebook, nakita nga yara sa Fujian, China ang mga yara sa likod sang accounts kag pages. Ginarespeto sang palasyo sa Malacañang ang desisyon sang Facebook nga pagkakasang masobra isa kagatos ka mga face accounts akong Facebook accounts kag nagdepende na ini sa kilala nga global social networking company. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagaupo ng palasyo sa pag-advocate sa kamatuuran kapag basura sa mga disinformation, kabutigan kag hatred. Nagapilar ang palasyo sa Facebook nga mangin patas sa pagkakasang makaduluda nga mga accounts. Sa nabaluan, masobra isa kagatos ka mga peke nga accounts ang ginkakasang Facebook kag kalabanan dre ang nagasuporta kay Presidente Rodrigo Duterte kag Mayor Sara Duterte. Ginasuportahan naman ni Presidential Spokesman Harry Roque ang desisyon ni Ombudsman Samuel Martirez nga ginapauntat ang lifestyle check sa mga opisyal sang gobyerno kag empleyado sa rason nga may iban pa nga paagi agud mapamatud-an ang alegasyon sang korupsyon. Suno kay Roque, iya nahangpan ang panindugan ni Martirez ilabi na ang mga korap nga opisyal mahimo man makapakuno-kuno nga nagapangabuhi sang simple sa pihak nga may madamo sila sang ill-gotten wealth. Nagapati man si Roque nga mahimo ginaduso ni Martirez ang epektibo nga implementasyon sang anti-money laundering law. Ginpahayag sang Malacañang ang gobyerno nagahimo na sang tikang para matap na ang paglaptas sang COVID-19. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang sabat kasunod sang pahayag ni Vice President Leni Robredo nga ginapakita sa pagtuon nga madamo nga pungsod ang nakakontrol na sang outbreak sang COVID-19 sa pihak nga wala pa sang development sa vaccine. Gin-share ni Robredo sa social media ang pagtuon sang medical journal nga The Lancet nga nagapakita nga 19 ka pungsod ang may limitado na nga bago nga infection. Suno kay Robredo, kung ang 19 ka pungsod makahimo sini, wala sang rason nga hindi ini mahimo sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, ginpaisol naman sang House Committee on Justice ang schedule sang investigasyon sa titulo sa duta sang ABS-CBN Corporation sa syudad sang Quezon agod mapaiway ang posible duplication sa findings. Sunod kay later Representative Ching Veloso, chairman sang committee, ginpaisol ang hearing kasunod sang konsultasyon kag panugyan sang liderato. Gintumod ni Veloso ang investigasyon halin sa resolusyon nga ginfile ni Deputy Speaker Rodante Marcoleta nga sang Sagip Party List. Una diri ginaduso ni Marcoleta nga dapat pahalinon ang ABS-CBN sa complex nga nahamtangan sini sa rason nga ang titulo sang duta may nakabutan nga made in recto. Ang alegasyon nga ginpangiwala naman sang tiglawasang network sa isa ka hearing nga ginpatigan sadto sa franchise applications sang network. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Inyong inamatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company.